Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Nagapatigayon na sa karon sa pagpangusisa ang Provincial Health Office kag Department of Health Region 6 sa report nga Lambda Variant sa COVID-19 sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz, nakabaton ang probinsya sa report gikan sa University of the Philippines Philippine Genome Center nga may Lambda variant na nga na-detect sa probinsya. Pero madamo sa mga palamangkutanon angot sa among kaso sulo sa kay Diaz. Ang natungdan nga isa ka 35 anyos kag sadto nagabusong ang taga Banwa sa Valladolid. Ang mga close contacts ini ang damlag pa nagnegatibo na sa COVID-19. Wala man sa history of travel ang 35 anyos. Ginriswab na siya kainas ang aga matapos mabaton sang kahapon sa probinsya ang among report. Sa datos sa probinsya, nagbunag siya sang bata sa Corazon Docsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang 35 anyos kag siya ang nagpositibo sa COVID-19 sang July 22. Nag-quarantine ini sa Ibi Magalona Healing Facility. Na-discharge siya sa facility sa tong Agosto 6. Gindala naman ang iyang specimen sa Philippine Genome Center sa Agosto 3. Sunod sa kaya, Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, bisan gani ang alkalde sang among Banwa, ang wala nagaugyon sa among report. Wala sang dapat nga ipanik ang mga pumuluyo sa tunga sang among report kaysa bisan anuman nga variant magapabilin sa gihapon ang protocol ginapatuman sa karon. Ang Lambda variant ang gikan sa Peru nga ginasiling mas makalalaton kag vaccine resistant kung ipaanggid sa original virus. Kahapon, ginreport sa DOH ang pinakaunang nga kaso sang Lambda variant sa Pilipinas. Kadamo sang questions that can be raised questioning the alleged report of the presence of that variant in Negros Occidental. So as of now, PHO together with DOH gawbra sang verification and further investigation of this one case nga gin-report from the Philippine Genome Center. Well, based on DOH report, also the mayor concerned does not want to agree on that report, no. But as I said, that if it's there, it's there. Let's just continue to be careful and practice whatever is being told. Time and time again, we repeat the minimum health standards. There is no new strategy that is being introduced. Get tested, contact trace, and treat.